Sa number 10, matapos ang duha ka tuig, balik selebrasyon na naman. 9th Kalamayan and Christmas Festival gindagsa sa mga tumalanaw sa liwat nga pagbukas sini sa Victoria City. May report si Nico Delfin. Mas nagsanag ang dalanon sa magparada ang masobra 20 ka mga tricycle na ginpaingat sa mga maduagon nga Christmas decors sa Victoria City. Madason man nga nagpaindis-indis ang 5 ka mga grupo ng clustered barangays sa Lantern Dance Competition nga gindagsa sa mga tumalanaw. Inikabahin sa pagbukas sang 9th Kalamayan and Christmas Festival sa syudad makaligad sang duha ka tuig. Upod sa sorpresa, ang aktor nga si Ian Veneracion nga nagkanta para sa mga Victoriahanon. Gani tuman ang hilugyaw sa mga fans nga nagpaninguha man nga makaselfie upod sa aktor. Don't know what to do. Don't know what to say. My heart is floating in tears when you pass by. I could fly. Magluwa sa kasadyahan, ginanunsyo man ni Mayor Javi Benitez ang pagpanagtag sa mga Christmas gift packs para sa tanan nga mga pamilya halin sa syudad. Every family will receive a Christmas gift from the city. Bisan diin ka man, there is Victorias, kag regardless of economic status o kon political affiliation. Bangod tanan kita kabahin sa Pasko para sa Victoriahanon. This ang aton nga alay pamasko na magsugod sa Monday will be the biggest in the history of Victorias. Dungan sa selebrasyon ng pagbukas ng Christmas Bazaar sa kilid lang sang Victoria City Hall, kundi sarang mabakal ang mga ginapabugal nga produkto sang syudad. Makita man diri ang mga maduagon nga Christmas tree nga himo sa mga recyclable materials. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.